Kapuso Barangayan nagbisita sa Barangay Kagbang sa Banwa sang Oton, Iloilo. Mga senior citizen kag mga kabataan, ginkalipay ang libre nga masahe kag gunting. Kalipay kag serbisyo sa pamuluyo, isa lang kapamaagi sang amon pagpasalamat sa inyo mga kapuso. Matamis ang yuhom ni Pamela samtang ginaguntingan ang iya buhok. Suno sa iya madugay ini nga makapagunting gani bangod libre, iya na ini gin-avail. Ko lang, pabuinan ko lang likod, kag, palaba, octopus style. Samtang ang 67 anyos nga si Manong Ernesto, gina-enjoy man ang masahe. Ginareklamo sini, ang ginabatsyag sini sa balikawang, bangod sang todo nga pagsikad kada adlaw. Sakit. Hindi ko lakat, mga tail ko na, mag-init na hindi ko lakat. Gasaka, sa tail ko, saka sa awa ko doon. Magluwas sa haircut, kag libre nga masahe, may libre man nga BP monitoring sang Philippine Red Cross. Dako naman ang pagpasalamat sang Barangay Kagbang Oton, Iloilo, bangod na pilian ang ila lugar para sa Kapuso Barangayan. Sa people of Barangay Kagbang, gapasalamat din kami sa dako sa ginatag nga serbisyo sang aton Kapuso GMA sa paghatag sang ila mga services, libre nga haircut, massage, pagpa-check up sang ila mga blood pressure. Ang Kapuso Barangayan ang pamaagi sang GMA Regional TV1 Western Visayas para mabalik ang pagpasalamat sa padayon nga pagtutok sa mga programa sang GMA Network. Puno naman sang kasadya ang makitaan sa mga nawong sang kabataan kag tigulang. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.